Mayong hapon, yaring nagapanguna nga balita. Mga bar sa syudad posible magapangatubang sang penalidad sa tiyon madakpan nga nagalapa sa minimum health protocol. Kag IFFI kag Iloilo City Government nagpatigayon sang MOA signing sa paghiwat sang Iloilo Dinagyang Festival 2022. Nagakabalaka si Mayor Jerry Trenya sa pagdamo sa mga tao nga nagakadto sa mga resto bars ilabi na kon gab-e. Patimaan sa liwat nga pag-aktibo sang nightlife sa syudad sang Iloilo. Inibangod sa paghalog sang pila ka mga pagsulundan sa syudad. Gani hindi malikawan nga pila sa mga bars ang wala na nagasunod sa strikto nga pagpatuman sang minimum health protocol. Ginsapol sang alkalde ang Public Safety and Transportation Management Office. Kaupod ang mga kapulisan, kagiban pa nga ahensya sang gobyerno agud pagastoryahan ang strikto nga pagbantay sa mga bars. Suno sa alkalde, posible nga magapangatubang sang penalidad ang mga bar owners o kung ipasiradong establishmento sa tiyon madakpan nga nagalapas sa health protocol. Pahanumdum ni Mayor Trenya sa tanan nga ara pang presensya sang COVID-19 virus. Gani hindi magkalipat nga magsuksok sang face mask, maghugas sang kamot o kon mag-disinfect gamit ang alkohol. Sa pinakauli nga datos sang Iloilo Vax Team sang Nobyembre 22, may 3,966 ka mga dugang nga mga individual ang nabakunahan bato COVID-19. 2,057 gikan sa mga megasite, 797 diri ang mga menor de edad kag mas sobra 500 ka mga individual ang nagpa-booster shot. Nagpatigayon sang Memorandum of Agreement signing ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated kag Iloilo City Government para sa pagpatigayon sang Dinagyang Festival 2022. Ang MOA signing ang gintambungan nanday Mayor Jerry Treñas, IFFI President Dr. Ronald Raymond Sebastian, bago nga kura paroko sang San Jose Placer Parish nga si Reverend Father Renchi Vicente, kaupod man si Confradia del Santo Niño Cebu President Miss Maria Flor Moralia, kag IFFI Board Member Mr. John Alexander Ke. Ang Iloilo Dinagyang 2022 Digital ang pagaywaton halin Enero 14, tubtob Enero 23. Ini ang may tema nga padayon Iloilo upod kay Senyor Santo Niño. Ang dugang nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Lavela Patrol. Ako si Divine Singh.